May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay
na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. Gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na
na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. Gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay
na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. Gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. Gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo,
kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. Gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo,
kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. Gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo,
kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. Gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini
sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. Gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan.
May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. Gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ining kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan.
May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kagot sang tawo, kag wala ini sing katapusan sa kalangitan. May balay kita gikan sa Dios. Isa ini